sa tanan. Pablito Onofre, good morning man ka-aksyon. Kay Sir Ronnie gali dira sa LTO Robinsons. Good morning, sir. Okay. Kamusta ka dira? Okay. Gaupod man gyapon sa aton si Remia Garcia, si Annabel Lobrido, si Ceruelo. Good morning kag si Cisco Viola Baloyo Eras, nagaupod man. Marjorie Villaflor Tipsay, Marge, good morning. Jan Trono, pare, good morning kag may aga. Regards kay Dr. June, no? Good morning dira sa inyo kag welcome diri sa ato pagpangalagan. I'm dreaming of a white Christmas uno kay Dennis Richard Tibor Roma. Perfect. Yeah, I'm dreaming of a white Christmas. Kanta My gali yan. goodness. Nga, my goodness. My goodness. I'm dreaming of a white Christmas. Galing sa mga action boy, ga-adjust mo lang mga kanta ni Jose Marichan sa COVID-19. Sa COVID. Aha. Whenever I see girls and boys wearing face masks on the street. Ay, galing mo na. True! Nag-adjust na lang ang Aba? kanta ni Jose Marichan. Tama na siya. Bago kabati pa eh, no? Oo. Marcy Rombino Sunio, good morning. Ay sa kay Kwan Galibla sa bata bala ni Kwan ni amigo Tawan Bolgalyo. Tanging congratulate sa bala kay ina. Congratulations gali kay daw na lakip ni sa Honor Society sang CSN in College of Southern Nevada. Wow! Grabe! Padalaan Perfect. sa notification mo si ang bata ni One Ball nga si Ray Joshua Gallo. May kuan sa Honor Society notification. So meaning, may padalaan ka sa College of Southern Nevada sa muna nga notification. Meaning, in-invite ka mo da or dira ka mo may tagaan ka mo sang honor, no? Ara ka mo ilakip kami sa Honor Society. Okay? So congratulations kay sa anak ni One Ball Gallo. Congratulations! Sige. Kay Beth Tumangan, good morning man Good morning. sa tanan nga taga Bukalaw lang. Please greet lang happy birthday ko no sa iya hinablos kay Victoria Lynn Pantilio kag morning man sa Pantilio family sa Barangay Napoles, Bago City kag sa Tumangan family sang Valladolid. Keep safe everyone. Okay. Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Patamyo ko no si Tatay Elias Dolido sa Barangay Paloma, Valladolid. Watching from Hong Kong. Hi, Tatay Elias. Lloyd Hepolani Bitoon, good morning. Kirk Oliver Sassy, good morning sa inyo. Pag-greet lang ko ng family Sassy. Advance happy birthday man kay Kurt Oliver Sassy. Rock Carino, good morning man. Monitor na kami din sa inyo from OTTG Group. Ang aton nga Operation Tulong. Affected man sila Action Boy, no? Pa-shout out, gani man. Pa-shout out man sa family ni Vanessa Mayo dira sa Tangub. Gapamati Subong. Ernie Florentino, good morning. Kay V.E. Kumbodbudski. Pa-shout out na sa baby ko nga birthday Subong watching from Murcia. Wala mong butang ang ngalan sa birthday mo. Christine Villalobos, good morning. Nami ako kay Dennis Blanc niya, I'm dreaming of a Black Eden. Diin daw. Wala Pero malambutan tan eh. Alfred Sinyeres. Good morning ko sa asawa yung si Lailani Fuertes. Mierna Onofre Claude. Good morning. Esther Lynn. Good morning. Okay, tama? Galing, sige, kita. Sige, kita. Gusto mo, hindi ka kasulod sa makulo dahil. I'm dreaming of Black Eden. Bongga. At least gina-dreamy ako, di ba? Ay, nano ka mo yan. Evelina Pumaseno, good morning man. From Lower Bikutan, Taguig City. Elmera Basan Caliago, good morning man sa inyo tanan. Sa kay Marcy Rombino Jr., Ronnie Vega, kay Broco Edwin Miranda Sr. Good morning man. Ay, birthday gali ni Broco Edwin Miranda Sr. Bro, happy birthday. Bisan may COVID, sige lang. Go lang sa birthday, ha? Correct. Happy birthday, Edwin Miranda Sr. sa may Barangay Minoyan mo siya. Correct. Kay Comelec Commissioner Wena Guadzon. Ay. Birthday niya man Action Boy. Ay, good morning. Happy birthday, ma'am. Baweng. Nami, ako niya kay Rowena Gonzon, attorney Rowena Gonzon. Kaya daw ka fighter, bla. True. Ever since nga nag-mayor niya sa Sakade, so na daw perti na ni saya mo, no? Oo. Kagrabe man na nagyan yung Action Boy, kaya na-biktima man siya sa COVID. Di ba? Yan man. Sige. Standby na kita sa mga balita lokal.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08. Sa kaalawan sang Dr. Alfred Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginpahayag sang Department of Health nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental sa sulod sang pila ka semana ang mahimo iangot sa pagdamo sa mga nagapauli nga locally stranded individuals o kon LSIs. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, base sa gin-analyze nga data sa ahensya, nakita ang pagsaka sa kadamuon sang LSIs nga nagpauli pati na ang mga authorized person outside residence o kon APOR kag inbound travelers. Sa sulod sang tatlo kadlaw, ang Negros Occidental naka-record sang 681 ka mga bago nga kaso sang COVID-19. Sa bugos nga Western Visayas, may kabilugan nga 4,767 ang nagpositibo kag 1,427 dire ang na-record sa sulod lamang sang 14 kadlaw. Magapatigay naman sa panibago nga sistema ang COVID-19 Command Center sa syudad sa Bacolod masunod nga semana base sa rekomendasyon ni RIATF Visayas Deputy Chief Implementer General Melquiades Feliciano. Iniging kumpirma ni Executive Assistant kay CDRRMO Cluster Head Jomari Vargas kasunod sang ginhimo nga pagbisita sa among opisyal sa iya talatapan kahapon nga adlaw upod sa tagpamuno sang Office of the Civil Defense sa Region 6. Sunod kay Vargas base sa rekomendasyon nga ginhimo ni Feliciano, ipahamtang na sa Command Center ang mga personnel nga in charge sa contact tracing agod sa tuyo nga mapadasig nga pagkuha sang kinanglanon nga mga impormasyon angot sa aktual nga estado sang syudad kung problema sang COVID-19 ang paghahambalan. Dugang pa ni Vargas magluwas sa dugang nga mga personnel nga natala na iga-assign sa command center, ginapaabot man sini ang panibagong nga sistema nga mahimo ipatuman ni Feliciano base man sa ila eksperyensya kag aksyon nga ginhimo sa bahin sang Cebu. Ang sitwasyon maliwat kuro kay ang bago nga setup kaya advice ni General Feliciano nga liwaton, no? So although nagbisita mo to sa kapon sa amon command center, it will be changed by next week kay babalik na di sila next week mo Tuesday. Si Executive Assistant kay CDRRMO Head Jomari Vargas. Ginklaro naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman sang Interagency Task Force nga nagapadayon sa gihapon ang implementasyon sang restrictions nga nakasaad sa idalom sang Executive Order No. 55 nga ginpapanawag sang alkalde angon sa duha ka adlaw nga mass testing activity. Sunod kay Familiaran sa pihak nga wala maaktuhan sang National Interagency Task Force ang inisyatibo nga ginpatagan sa syudad kag probinsya, epektibo sa gihapon ang no movement restriction sa publiko, magluwas lamang sa mga individual o kung essential workers nga nalakip sa exemption. Duha pa ni Familiaran, base sa instruksyon nga nabaton gikan kay Mayor Bing Leonardia kahapon nga adlaw, natala naman nga magapatigan sang assessment o evaluation ang local IATF karon nga adlaw kun bala padayunon pa sang syudad ang magpatuman sa among restriction sa palabuton nga Domingo kag Lunes nga adlaw sa tiyon nga makompleto na ang pagpatigan sang mass testing sa 5,000 ka mga individual nga target sang amo nga programa. Kaya kitang 4,000 pang subong until tomorrow. Kung makuha tang aton nga target nga 5,000, and that ang province wala man nag-impose ang lockdown or ang those participating LGUs wala man nag-enforce ang ila lockdown. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Naglabot na sa 4,073 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 182 ka bago nga nagpositibo. Sa datos ng DOH-6, ang bago nga kaso ginabugusan sang 4 ka apor, 2 ka returning overseas Filipinos, 173 ka local cases, kag 3 ang 4 verification. Ang 178 sa 182 ka panibago nga kaso ang na-record sa syudad sa Bacolod nga may 93, syudad sang Iloilo nga may 45, Negros Occidental may 18, 14 sa Capiz, sa 6 sa probinsya sang Iloilo kag tig-isa naman sa Aklan kag Guimaras. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 260 ka bag-o nga nag-ayo sa masakit o kung may kabilugan na kasakaron sa nga 2,132 ka recoveries. Ang 260 ka nag-ayo na record sa Negros Occidental nga may 108, 67 naman sa syudad sa Bacolod, 45 sa syudad sang Iloilo, 26 sa probinsya sang Iloilo. Samtang 4 ang nadugang sa napatay o kung may kabilugan
kabilugan na 60 ka napatay. Ang 4 ka napatay na record sa syudad sa Iloilo nga may duha kag tig-isa sa probinsya sa Iloilo kag syudad sa Bacolod. Ang Western Visayas may kabilugan nga 572 ka laboratory results nga may 182 ka bag-o, 24 ka repeat test, 376 ka negatibo kag wala sang repeat test. Nag-abot na sa siyudad sa Bacolod ang grupo sang Armed Forces of the Philippines Medical Team ang tuyo among pag-augment sang COVID-19 response sa siyudad sa Bacolod. Ginapahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya nga nagsapol na ligad nga adlaw ang DOH-6 kag 6 ka mga private kag government-owned hospitals sa diin ilagin kasugda ang pagpadala sang dugang nga mga health personnel. Suno kay Casataya, ang DOH-6 ang may una nga ginpadala nga napulo ka doktor kag nurses nga nag-abot Huwebes nga adlaw ginbutang sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Tugang pa ni Casataya nga ang 12 ka military doctors kag nurses nga nag-abot naman kahapon nga adlaw kon subong adlaw Biyernes ang tungkol kahapon nga adlaw ang tungaon sa duha ka grupo nga pagalakipan sa isa ka doktor, duha ka nurses kag 3 ka aid men. Ang duha ka grupo i-assign sa Riverside Medical Center kag Bacolod Queen of Mercy Hospital. Sa statement ni pagwas ang Bacolod City PIO ang nasambit nga grupo sang medical personnel man nga grupo nga gin-augment sa siyudad sa Cebu sa nagdasaka ang COVID-19 cases sa amo nga lugar. Mas ginapaboran ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ipatuman kung ano ang tikang nga ginpatuman sa Cebu agud mapaganhagan ang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Sino kay Lacson wala pa nalambot sang probinsya ang kadamuon sang kaso ng COVID-19 kaangay sa Cebu, rason nga dapat ipatuman ang daan ang mga tikang nga makapamaayo sa tanan kag hindi na magulat pa nga maglala ang sitwasyon. Nagapati si Lacson nga ginamonitor sa national ang COVID-19 cases sa Negros kag iya ginakalipay nga gintagaan sang pagtamod sang gobyerno national ang mga concern nga ginpalambot sang probinsya. Palayag ni Lacson luyag sa mga opisyal sa national nga ipakita sa mga negrense nga ara sila para magbulig kag magsuporta sa nagapadayon nga away kontra COVID-19. Sa katapusan nga bayan sa aton mga balita lokal, nagapati naman si Governor Eugenio Jose Lacson nga maangkon ang tinutuyo sang mass testing. Suno kay Lacson, wala sang problema kung hindi malambot ang 5,000 nga target sa mass testing. Importante ang mga malocate ang tanan nga mahimo infected o kung makabig nga domestic cases. Suno kay Lacson, sa record sa probinsya angot sa COVID-19 cases, nagapanguna diri ang mga locally stranded individuals, ay kaduha mo ang domestic cases. Duha pa sa karon, 3 ka syudad ka isa ka banwa magigbahin sa mga testing. Kaya kung makita ang maayong nga resulta, posibleng ipitigan man na ang time out sa iban nga mga banwa ka syudad sa probinsya. Una diri ginmando na ni Lacson sa kada LGU nga makigbahin sa mass testing nga kilalahon ang mga persona nga ipaidalom sa testing base man sa guidelines nga ginpagwa kaangay sa mga sintomas, may close contact sa COVID-19 positive, senior citizens, nagabusong kaiban pa nga makabig nga vulnerable sector. We only waited for returning Negrenses. Where do we wait for them? Seaport and airport. But lately, domestic cases is number 2 already in Negros Occidental. Number 1 is still LSI. So now, we're focusing on the domestic. Si Governor Bong Lacson. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Kag para naman sa... Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Dire ka na sa kay Evelyn ni Pomoseno, after sang pag-ambal ni, Tama ka na yun, ni Dennis, Dennis, yeah. bala nga I'm dreaming of Black Eden. True. Elmera Basan Calago, good morning man. Lito Dayap, dira sa kay Antonieta Yap. Good morning Antonieta kay Ems Aboso nag-upod gyapon sa aton, ha? Sige. Pinky Teruel, blessed morning Aksyon by Aksyon Eden, always watching from Villamonte. Keep safe and God bless. Salamat. Sa kay Jocelyn Calamaan, Pablito Onofre, pabati lang po sa pamilya ko sa Las Piñas, sa Onofre family sa Murcia. Sige, sa kay Marcy, good morning, Rombinos Junio. Edward Articulo Ledesma, from Lucena City. Junjun Serad, maing buntag ma'am sir, from San Carlos City. Zach Oberio Levy, okay, taga BCH, kilala ko niya, sige. Renatics. Go. Good morning, Action Boy. Happy birthday, kalidan. Ay kay Sir Erwin ni Cavera, kag kay Sir Ray son. Good morning. And happy birthday. Birthday ni Erwin Subong? Yes! August Tidog ta na lang. 29. 29. Ay, happy birthday, Erwin. True. Na kami kita na ni Erwin. Dugay na ba? Tapos na lang COVID. Si Pareng Ray, birthday yaman. Birthday yaman. Happy birthday, Pareng Ray. Siason. Yes. Helen Westna, good morning. Mary Jane Mendoza. Alana Benaflor Lopez. Happy birthday ko no kay tatay niya Eduardo Buenaflor Senior. Good morning. Happy birthday. Ricky Domingo. Action Boy Birthday man ni Ed Benaflor? Oo. Okay. Napiyo siya na magambal mo. Ricky Domingo, kuno, watching from Talisay City. Pag-greet lang sa family Seva kag Domingo sa La Castellana. Gapamatigid subong thank you and God bless. Shimayama Sonia, watching from Japan. She look. Dugin Japanese mo. Kabuyaw Laguna. Yes. Miss niya ako ng Bacolod. Ay, na-miss ka man sa Bacolod, Ay, ma'am. correct. Gemma Makilan, Jonel Halyurina, kag Inday Eden Aboso. Intay, gid yan. Sa kay Richelle Aguarense. Sige yan. Nonoy, good morning man. Alex Fuentes, good morning man. Happy weekend. Cory Vidaha, Renato Suki from Para na Kuwait, siya. good morning. Shakil Tarak Muhammad, sir, good morning. Tamiyaw lang ko nung sa Gapamati sa aton. Sa kuha ni siya, si amigo ko ni Shakilda, sa kay amigo taman Joven, bla. Correct. Sa Unli Finance. Yes. Aguarense, Manaay Bailon Morales sa Silay. Hambal ni Ma'am Richelle Aguarense. Sige. Bia Jonathan, good morning. Standby na sa mga balita national. Stay home. At sa ato naman nga mga Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginklaro sang Department of Health nga kinahanglan sang mabakod nga ebidensya ang report nga ang COVID-19 nagapabilin nagabilin sang long-term damage sa organ sang survivor sang masakit. Sa online forum, naghatag si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sang pila ka mga gin-eksperyensya sa mga nakarecover na sa COVID-19. Sunod kay Vergere, may mga nakarecover nga nagpahayag nga masami sila nagabatsyag sa pasakit sang ulo kag sobra nga pagpamalayuloy poy sang lawas. Apang ginklaro ni Vergere, wala pa sang nagaigo ebidensya angot sini kag ginakinahanglan sang mas maramo pa nga pagtuon angot sa nasambit nga report. Ginaprubahan naman sa Committee on Health sa Kamara ang hagna nga nagatukod sa Medical Reserve Corps para sa pandemic kag emergency situation kasunod sa COVID-19 pandemic. Sa statement, ginpahayag ni Quezon Representative Helen Tan ang ginaduso nga Medical Reserve Corps amo ang
mag-augment sa health personnel sa pungsod sa tion nga may health emergencies kaangay sang COVID-19 pandemic. Sa idalam sang hagna, ang DOH ang manduan nga mag-organisa sang Reserve Medical Network nga pagabuusan sang lisensyado nga physicians nga ginalakipan sang retired, graduate sang medisina, medical students kag nakatapos ang 4 ka tuig nga medical course, registered nurses kag licensed allied health professionals. Ang hagna nagamando man sa DOH nga mag-issue sang guidelines para sa recruitment, compulsory kag padan nga training, compensation and incentives kag kalawigon sang serbisyo sang core members. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Education nga i-promote ang health literacy matapos nga ang pungsod padayon sa pagtinguha nga matap na ang COVID-19 pandemic. Sunod sa Presidente, iya naginmando kay DepEd Secretary Leonor Briones nga tudloan ang mga manunudlo sang sufficient kag reasonable nga impormasyon agud nga ang pumuluyo mayara sang basic health literacy skill para makaresponde sa pandemic o kung may emerhensya. Sa mensahe sa Presidente sa Kongreso para sa kinadusong nga 2021 national budget, ginpahayag sa masunod nga tuig dapat iprioridad ang health literacy sa curriculum sang eskwelahan. Duyan pa sa Presidente nga paagi sila may tagsa-tagsa ka papel na ang kada tao para malikawan ang posible secondary transmission chains. Sa naman kapila na kabeses nga ginapangabay sa publiko nga sundon ang minimum public health standards pareho sa pagsuksok sang face mask, paghugas sang kamot kag social distancing agud matap na ang paglapta sang COVID-19. Ginaduso naman sang Duterte administration ang 1.2 billion pesos nga pondo para sa 2021 agud suportahan ang programa sa cybersecurity sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sa nasambit nga kantidad, ang 1 billion pesos ang magakanto sa Department of Information and Communications Technology agud masustain ang cybersecurity efforts kag masiguro ang confidentiality sa mga sensitibong impormasyon sang gobyerno, negosyo kag pila ka individual. Ang gobyerno nagpaiman sang 215 million pesos para sa National Privacy Commission agud masiguro ang personal data kag impormasyon sang tawo samtang ginasuportahan ang pagtinguha sang gobyerno kag innovations sa pagpakig-away sang COVID-19. Samtang ang 23 milyones pesos ihatag naman sa Department of Justice para sa Anti-Cybercrime Enforcement Program. Nagpaandam naman si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga paabuton sang China ang mas malala nga hitabo o kung sitwasyon kung maglambot sa teritoryo sa Pilipinas ang ballistic missiles nga ginhimo sa South China Sea. Sunod kay Locsin, gilayon sini nga ginusisa sa mapa kag nagwa nga ang naval exercises wala matabo sa teritoryo sa Pilipinas. Una din naglansar sang 4 ka missile test ang puwersa sang Chinese military. Isa kadlaw matapos ginanunsyo sa US nga magapatuman sang sanction batok sa state firm sang China nga imbolbado sa madamo nga pagtukod sang artificial islands nga nagaserbi bilang military facilities sa ginaagawan nga teritoryo. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro naman sang Anti-Terrorism Council nga ginatunan sang maayo ang ginahimo nga implementing rules and regulations para sa anti-terrorism law agud masiguro ang compliant ini kag hindi mapakitaan sang sala sang mga nagapakamalaot. Ginhimo ni Senator Panfilo Lacson ang pahayag matapos nga may 30 na sa karon ang nagpetisyon sa layi. Ang anti-terrorism law ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa tung Hulyo 3. Tuyo sang layi amo nga mapunggan kag mapamatbatan ang nagapalapnag sang terorismo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27.
ma-expose sa mga free radicals gaya ng chemical, polusyon, stress, and unhealthy life. Good morning man sa kay bro ko Mike Hinolan Carbiliedo. Bro, good morning gid sa imo. Watching live dira sa ilang balay. Sa kay classmate ko Marilo Varera. Mayong agaman. Una ko lang nation boy, good morning ko no, hambali Tita Jean Gorosin Lidesma. Shout out ko no sa Aboso family. Attorney Dag Pandan, LCCHS Batch 83 Section 1. Kag subong man sa ila ni Tito Pato, Tita Lenny kag Lenbert Salye sa La Carlota. Badamo gid salamat. Kay Sir Wilfredo Benuman gali sir. Ay, musta? Sa EB Magalona. Kamusta mga kakasagan mo da? Mga kakasaganda, musta? At nablagay na siling ko mga taga Maaw Balari na ho. Ginpag-greet na sila ho. Ara na. Si Nonoy Cagrena Robles, Pedro Alcantara Jr., Eva Rigby, Sonia Montaño, Marilo Biscuchom, kag sa Manlunas kag Alcantara family. Good morning gidra sa inyo tanan, no? Sa Barangay Maaw, Ciudad Zambago, no? Sa kay Gladys Noble kag Tabi Noble dira, good morning man. Sa inyo dira, no? Kag sige, go. Yes, good morning Action Boy sa isa ka members ng Energy Fans Club. Happy birthday kay Anthony Jones Tabulong Havilio. Good morning and happy birthday. Happy birthday. Correct. No? Sa kay Sir Mark Tanalgo gali sang si Palay Parole and Probation Office sa mga staff dira. Good morning man sa inyo. Matang Lawin, good morning lang tamya ko no kay Bebot kag kay Buddy niya dira sa Kapihan sa Punta Taytay. Thank you. Sugar Brown sa Lumina Subdivision Barangay Vista Alegre. Good morning. Cizo Honer Helisanga. Morning. Myla Dikito, good morning man. Melvin Mahinay watching from Sibukao. Kay Eric Alinzangan Cortesina Senior. Good morning kuno kay Kagawad Toto sa Barangay Consing Ibi Magalona kag sa mga kaupod niya nga naga-man sang check-up point sa border bow. Halong-halong ikaw mo dira tanan, sir. Maria Tuol Salya, good morning. Idol taga Nival po ako, Biliran. Yes. Anthony Jones Tabulong Havilio. Go ho. Good morning kuno Sir Dennis Energy Dalabe. Energy. Kay Sir Dennis, yung pa kayong energy. Neresa Hamora may agaman. Alright, isliman ni Dennis. Alright. Sir Dugay na utang ko. Good morning, Ashin Boy. Kag Princess Eden. Ay, princess naman ko subo. True. Princess Dai. Princess Inday. Inday. Wala tita. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, ma'am. Zamel John Marfil. Good morning. Dira ka na Action Boy kay Jink Ericilia. Jean Gorosin. Amo na, da kami. Dira ka sa Jink Ericilia sa dalom-dalom gamay. Ay, pag Jink Ercila Holguin, Heaven. Si Emson na may conversation man sila. Kasiglanon man sila. Kasiglanon sa sangila. Gracia Hareta Harvidalia Liwat, still watching Connection Boy. Correct. Sa kay Rose Winner, may aga dira sa imo. Sa kay Susan Jaime Allen, good morning man. Kag sa mga aton nga mga fans dira sa Ciudad Zambago, good morning sa inyo tanan. Kag from Sur to Norte sa Negros Occidental. Halong-halong lagi. Hinubaan, good morning. Yes, Alagad Radio, good morning. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal, balita international, balita sa sports showbiz. Kang karon balita espesyal ta ha. Bantayin ninyo diri sa aton pagpangalagad sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa Balita International, lilift sa Japan ang re-entry ban para sa mga dumuluong umpisa masunod nga bulan. Sunod kay Prime Minister Shinzo Abe, ini makabulig sa pagbalik sa ekonomiya sang pungsod nga naapektuhan bangod sa COVID-19. Dugang pa, importante lang at tumanon sa mga foreigners sa mga preventive measures sa malikawan ang paglaptas ng virus. Kag madumduman, madabo sa nagapakamalaot sa Japan bangod sa istrikto nga border policy agod malimitahan ang COVID-19 cases. Samtang, natala na naman nga mag-resign si Japanese Prime Minister Shinzo Abe kag sunod sa report
nga ginpahayag nga ang leader hindi na gusto nga magdulot pa sa problema sa gobyerno bangod sa nagalala sini nga chronic health condition. Si Abe ang may sakit nga ulcerative colitis sa malawig o colitis sa malawig na nga tuig kag ang duha ka beses nga pagbisita sa ospital ang nagbilin sa palamangkutanon kung bala magapabilin ini sa trabaho tubtob matapos ang iyang termino sa Setyembre tuig 2021. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, posible maglambot sa 2.5 tubtob 3.3% ang ma-record inflation rate sining bulan sa Agosto. Sunod kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno, posible makaapekto sa inflation rate ang pagsakas ng presyo sa mga produkto sa petrolyo, lakip na ang mga LPG. Ini ang posible kontraho naman sa pagpanaog sang bill sang kuryente sang Meralco, ang pagdugang sang piso kontradoryal kag ang wala pag-idog sang presyo sa makalanon. Pasiguro ni Diokno, padayon nilang inabantayan ang presyo sang mga balaklon. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 41 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 63 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 sentimos. Sa ato naman yung balita entertainment, Aksyon Boy, gin-celebrate kahapon sang utod ko nga si Ivana Alawi. Kilala mo na siya. Abi ko, anay si Kon kaya, ng kayambal ni Dennis, kuno daw si Georgina Wilson Wow, bongga. Piyo, abla. Si Ivana Alawi. Kilala Perfect! kilala Nag-celebrate siya kahapon, Aksyon Boy, sa iyang first anniversary. Mas nami ako to tong sa buko or ako. Di ba? Mong gano'n? Ano yung mabuko or buko-buko? Ni-celebrate Action Boy bilang isa ka vlogger. Happy anniversary, sister. Ivana. Ivan. Ivan? Ivan. Ay, abi ko, oo. Para lain naman. Sa Instagram Action Boy, gin-share niya sa ka-picture ko. Upod niya iya iloy, kag duha ka mga utod. Kag in-share niya, naka-gown sila mo, naka-formal attire, bisan aral sa ilang balay. Okay. Kag para makita kuno sa iya mga fans kag followers. Ti si Ivana sa karon ang isa sa may pinakadamo nga followers sa YouTube, kundi naglambot na sa masobra 8 million ang iya followers. Ako yan, mag-YouTube. Gusto niyo mag-vlogger ko? Hindi lang imo, ang vlogger, kada pila na 17. Pila nang imo nga 17 na. Idinatics na iya. Ay, dinatics. 98 na sila bala, ano ka. Ang kay Ivana, actually, nga mga vlog, ang ginahimo, lang daw ordinaryo, ang ginahimo kada adlaw, di ba? True. Ay, super watch ka? Hindi kami nagyan kung isa mo na, kung anong giniman, tapos tanaw ko doon. Mga panglabas siya. Panglabas siya, muna. Kaya ko, may matanaw mo na yan kung mag-video kung panglaba ko. Galing kay Basi, mas sa tubang din. Sige, yagi na. Ilusot mo gid dyan, ha? Sige, gina. Sige, balita sa sport. Nagapati si Coach Freddie Rose, ngayon di magampang si Manny Pacquiao, sininga tuig sunod kay Rhodes, too occupied o kung busy si Pacquiao sa trabaho bilang senador, bangon sa kaparami ng COVID-19. Naimaluan si Mikey Garcia, ang una sa listahan ng posible encontro ni Pacquiao kung magdesisyon ini nga maghampang sa boxing. Manumduman, wala na liwat makabalik sa ring ang boxing legend matapos ang ipagdaog batok kay Thurman sa Hulyo tuig 2019 para sa WBA Super World Welterweight title. Samtang si Garcia nakahampang naman Pebrero sa tuig kag nagdaog pagi sa unanimous decision batok kay Jesse Vargas para sa bakanting WBC Diamond Welterweight belt. Balita espesyal! Alright! Ka-very early bird! Early bird morning, promo. Namubos-ubos na gini-action boy. Keith, gali Keith. Happy birthday ko na anay sa kay sa foreman nila ni Nene Daria nga si Jojo Eaters from Manapla Boys. Oh, happy birthday, Jo. Jojo, happy birthday. Na-close lang. Hindi kami buhay nakin na, birthday. Tito Ay, wala gali Tigaw. birthday. Wala birthday. Pwede man ayagapon niya kay Virtual lang. virtual lang. Oh, may ano ko pala action boy, may classmate ko sa una sang college, nagpakasal na siya. Hi, Mushi Mondihar. Ang ilang nga reception virtual. Kaya paano na yan? Sila lang yung kakaon niya, Sila yung yung watch. kaon. At least, di na mo gin mabalaan kung sino tutuod yung nga friends. Kaya minsan wala sang, ano Handa. gin wala, handa. Ara sila. Gin sila. Ay, galing ka. Tanaw lang sila yung gatim mo. Okay. By the way, yung mga taga-Maoblang, i-greet ko lang ni sila Kwan, i-greet ko lang sila on air. Kay most probably, labanan ni sila, wala man sa Facebook. True. No?
Nonoy kay Grena Robles, Pedro Alcantara Jr., kay Eva Rigbe, Sonia Montaño, Marilo Biscotso, kag sa Malunas kag Alcantara family dira sa may Barangay Maaw, Siyudad Sambago. Good morning gid sa inyo. Nan, teka kundi tapos ng obligasyon ta. Yes, perfect action boy. Kagati kay Papa Jack Aguila dira. Good morning. Mangali kag kay Tito Kintoy. Good morning man. Kag sila ni ni sa Isla Verde bala. Tito Fred kag Tita Nancy kag si Tita Thelma kag si Tito Joel. Good morning, Good ma'am. morning. Ken and Beth sa Binalbagan. Correct. Romo Pasaporte, kay napasagawats ko no, gamati love na gid ang outfit ni Eden. Perfect. Hindi na ako magtindog kay na na briefing na ko ni action boy mo kay hindi ko magtindog. Diba? Nastoryanta na gina. Yes, Perez family gali Sir action boy no kay Sir Tony Perez dira sa Pontevedra. Good morning. Sige. Sa balita special to the action Balita boy. special, Perfect. Ang aton nga balita special Subo action boy, mga unwritten rules ni siya. Pamati. Lingon mga pag sige na himo naton nga way man na siya, hindi man na siya, way man na siya nasulat. True. Hindi man siya underlay. Nakasanayan kung baga. Una, direction boy, kung may buksan ka, siradaan mo. Diba? Okay. Especially na ginang wallet ni mama. Pagbukas mo sa wallet ni mama mo, pagkuha mo, siradaan mo din ang Siguraduhon mo, siradaan mo, tapat ka gid. Okay lang na tayo, may lipat-lipat mo nga, bala. Na, dapat... Ako, bisa sa simple ka muna, bisa sa balay, basta mag-break ka sa kwarto, isira mo. Correct, diba? Eh, doon na kami sa amon mo nga, mag-abri mo, pagbukas mo, sirahan mo na siya. Tigil sa may makakadto na sa amon, makatinerabi mo na, nga daw wala nanad, guro may pertahan sa ilab, la? Wala ginasira. Hindi mo may manad, may pertahan. Pagbukas siya, madala, lakat lang. Ang pertahan ka bukas, di daw, gari ako na dayon, kaya isira mo na. Wala sila rules. Wala sila. Kung ikaw may manad, nga may pertahan sila. Sila na lang, wala na lang pertahan. Basta nakakortina lang. Di ba sa una? Ito, ka lang yung dayon. True. Wala. So na, galing kayo daw nadula. So na, may ara ko na ng closer, door closer. Automatic. Galing kayo, dali, magakakuba, manggali eh. Pares kay Maninoy, kabula rin nante, Hamero, Desena, na, gagi na close, gini yung mga ginapang open niya. Kay Maninoy, Janchong, mawara gina sila. Ginano ginanila ya permi. Maninoy, no? Good morning directly kay Sir John Chong. Hindi ka pangatag sa face mask kaya? Oh, yes. Perfect, no? Grabe, niya Maninoy kaya. Daw sa kasaylo-saylo sa may mga barangay sa kinatagaan, may mga pulis, mga face mask, no? Sector, Tag-isa ka box, di na mo na lang isa ka box mo, no? Perfect. Congratulations sa task force ka sanag. Correct. Kag, kumusta dira kay primo ko Reynanti Dicena? Yes, Maninoy ko na mo. Okay. Yes. Sa ikaduwa action boy, kung may gin-open ka kuno, if you unlock something naman niya, kung ginyabihan, abi. Kung may ginyabihan ka, yabihan mo man balik. Okay. Pares na ba sa mga gate nyo? Na butang nila siya. Pareho lang nasabay, buksan ka, sirhan mo. Correct. Kung may gin-unlock ka, ilak mo. Perfect. Ang ikatatlo action boy, kung may naguba ka, syempre, kayuhon mo. Nan. Kung naguba mo relasyon sa pareho mo, kayuhon mo man. Pwede na. Oo, pwede na action boy. Ilabi na giti ko kung sila uyabay sila nga duwa. Tapos so, ikaw... sige kada iya ka, nag-chat kada abe. Tapos, akon ginhagad mo. Para ba sa inyo, sa especially sa mga babae, bala? Wow, mga babae naman. Piwa na. Abi ko, butan tabi girlfriend, boyfriend sila. May harap ko isa nga may makita mo ang boyfriend niya nga may naglagaw-lagaw to sa dako nga mall sa reclamation area. May upo dahil text sa kaya. Uy, kita ko di ba? Perfect! Hindi na mag-intrad, ha? Hindi pwede support system ka. Kaya nga ni kabalo kung sino upo dyan na, basi pakaisa yan, ha? Ikaw di nga, Ged. Di kayo basi ko na nahadlok pag ulang bala nakapakulod. Pag ulang nakapakulod, hindi na uyatan. Sa kay pag ulang bala kapabakulod, parang hindi dula. Muna. Kamu dahil nyo masang text sa miga nyo nga, uy, ala, ari di si kuhan mo ho. Hindi pwede nga love mo lang yung friend mo. Kung love mo friend mo, hindi na sa pag-intrigaha. Hindi ko luoy sa friend ko. Sige na, pero anyways, ang mga yung mga babae to, hindi ko na yung pag-idsinay. Next, direction boy, kung gamiton mo, syempre, halungan mo. Oo naman, no. Kami pag inulam mo, kay parehas ni action boy, kung ginulam mo,
ibalik mo. Iuli mo. Importante, hindi guba. Kang importante kin action boy, hindi kita guba ya. Na, no man na kisa bala. Importante ibalik. Example, binagulang mo cellphone, pagbalik mo wala nagandar. Ano na yaman? Ibalik mo pa. Dapat halungan mo na siya. Kay hindi pa na ilaw-lahaw lang na. Mula mo kaya plansa, pagbalik, buya, matitingalan at nung tag-iya, ang gainit, ang handol. Ano na, nagulang ko plancha, pati ila, kabayo, pagbalik mo kabayo na lang. Ano naman? Wrong na siya. Mga unwritten rules So, na pero magulam ka uli mo, sa insakto man nga. Oo, sa state yang condition niya da. Wrong mo lang. Kaya kung gamiton mo, andaman mo. Na, kaya ang iba Ano action mo? boy, hindi na nila pang ibalik ko, hindi pa guba mo. Ako nga mo kuna nang bisan sa balay, magsiling binga mo na. Niko halungi mo na bingkuan na. Kay gin bayran ko mana mo. True. Gin ano ko mana, gin gastuhan ko mana. So halungi man paggamit. Yes. Kag kung diin mo action boy, ging kuha, dira mo man ibalik. Okay. Muna Ang sa. mga kalabanan, di ba, sa mga nanay, amo gina. May amo gina nga rule. Di mo naging kuha. Ibalik. Ibalik. O, dito ibalik. Kaya para hindi magsala-sala ko. Correct. Hindi mo sila kapin pa ang remote control. True. Correct. Kasi kakalambot sa kusina. Itong control sa TV, lambot na sa kusina. Balak kang remote control, isa sa perbilang Awayan. mo. Di na remote. Hindi na remote. Oo, no? Ang pinaka-worst action boy, may ano ko na actually mo nga, ako ang pinakauli nga nagkapyot sa remote control. Nabutang ko gali sa ref. Di paggamit sa cold. Oo, ayaw kami kapakita. Ginano ko pagit panindugan ko, wala ko tuya kagamit. Igali kinadumduman ko, ngagatan ako movie, nag-inom ko tubig. Tingnan dala mong remote. Ti syempre, hindi mo may baso, may pitsil. Ti Syempre, butang butang mo na yung isa. Ti wala ako na nabalik. Na ano man na yaman. Ti dapat ibalik mo gid sa original, kung di na siya halin. Amo manabisan sa mga liabe sa salakyan. Correct. Kung kung ibutang kay pagpangita, idran da pangitaon mo. Okay, mayo, tari ko may cellphone na bala. Kaya pwede mo na text diin ka. May tani ko may mga kung mga may tracker na siya kay. Oo. Kay kabudlay kasi ka butan tabi sa lakyan mo ginulam mo kung gamit anay pagbalik ang liabe kung hindi butang pag kami magamit ka na pag pangitay ka pagdali ka Usik sa chimpo. yung sikas chimpo ka pangita ka kung di ng liabe pero kung din mo ginkuha dra lang ibalik at loud dra ni mo kuhaon dra mo da ibalik at loud way hindi na may talangay mo. Perfect. Oo, Na dapat Renz ha? Na. Ako nga kwan mo na sa Renz din mo ginkuha da ang liabe dra ginabutang dra ibalik. Correct. Hindi na pwede nga dalon mo to sa kwarto mo. Para hindi magtalang-talang. Oo, para hindi magtalang. Kag iwas akig. Pag pangita, ara bala dayon bala. Yes. The same thing sa remote. Oo, importante Remote. ginang remote, kaya ginawayan, gina-iya. Oo. Ang next section, boy, kung may ara ka no, sang pwede nga ma-improve, himuon mo. If you can improve something, do it. Na mo in action, boy. Siyempre, hindi ka na magpawala. Like sa mga assignment, bala, kung kabalo ka mo na mag-drawing, namiyon mo na lang yung drawing. Kung ma-improve mo pa siya, para miyon na lang, para naming grades. Kaya na para hindi lang okay na na. Oh, nan. Amo gina-action, boy, kalabanan. Okay na ni Okay Guru. na na. Amo na na. Okay na niya. Iban gani, kuhan pag ito. Oh, pero mo gid may iba ni Di ba mo nakasami? may iba ni gyapon. Ano lang imo ka assignment daw kapigaw ni Iban gani, dan sobra pa ni Iban. Ay na, ano ikumpara mo to Iban. Kaya ano gid sa iba. Hindi na lang pag amo na dire ga apply ni action boy ang next. Do the best you can. If it does not concern you, mind your own business. Oo. Kung kalabot, hindi naman Pero sobrang hambal sa example, yun na sa number 1. Kung wala ka malang labot sa relasyon nila nga duwa, hindi ka lang intra. Kung hindi mo lang kabulig sila relasyon, hindi pag-intrahe. True. Mind your own business na lang da. Okay. Let them discover themselves. Oo. Let them discover by for themselves. Oo, nan. Bala Sila na naman witness ka lang. Witness ka lang daya. Or gano'n mo na siya hint, pwede lang guro, no? Gagawin mo send nga naton ang isikuan mo gilid kita ko to sa Hindi teksan mo na, diin subong imumigo. Ang wala na niya. Sa balay nga, ha? Din ko mga isikuan subong diin ang migo mo. Oo. Sabdo na ka. Ambot na ng lisensya man to, may Bible study sila ko. Bible study. Hindi alay mag-action boy kapag lisensya. Araman sa kursinyo balay. Tiksi sa balahan bala. Ma-selfie sa tupad sa ila electric fan. Ito
Tatluhan pag yun siya. Diba? Pero at least hindi direct. Oh, di ba? Ano pag yun na yan? Oh, action boy. Yan. Ano mo na yaman? Ang lain. Mga praning. Ang lain, kaya ko na murag na yung mong lain. Tingala ka one time, sugata sa mga amigo mo, may bit-bit siyang ilpit na. Hindi, action boy. Ato, mamba siya kung upon sila sa barkada. Kadto ta sa may department store. Makita ko sa litrikpan para sa mo. Picturean niyo ko na. Ang mga lain da. Kaya mo man Sakit yung sa mga pangako. lalaki. Maglisensiya ka mo kung di ka mo Tadlungan makadto. mo na lang Tadlungan lisensya. naman. Hindi ka malisensya ka mo. Hindi ka madto, may prayer meeting. Prayer meeting. Hindi mo. Tapos tayo, hindi mo yung babae naglagaro. Siguro tayo sila sa mall. Oo. Late. Ay, alam, may prayer meeting. Wala ko na-invite. Kasi katanda sila sa mall. Oo. May mga put sa gali ang lain niya. True. Gulpi lang sila sing nag-gulpi. Lain ko gulpi sila mga muna. Allah! Allah! Forever mo. Hindi ka mo sila gulpi. Kalakat sila to. Ale! Allah! Allah! Bala! Yung muna sila kay tinglisin siya. May prayer meeting sila mo. True. Correct. Nasugatan. Gagulpi. Pre-araw. Pre-araw yung go. Arang yung Tungan to tayo. Ready, go. Allah! Bala! Mga kabalan. Sige yan. Yung kasakit sa pangako. Doon malaki joke wow. Taya mo na siya, action boy. Ari pag ito, kung ginaparag iyan na siya sang iban, gusto mo gamiton, syempre, ano kagin, malisensya kagin. Pre, pwede ko magamit. Pre, pwede ko magamit sa iyabong mo. Wala. Tistingin be. Siya taga-balana yung imong ginambal. Dano na. If it belongs to someone else naman ko, no mo. Dili mo na panagyan And you want to use it. Ask for permission. Pwede man na, pwede ko na mahulam si Maret. Pwede man na guro to. Siyempre, Mare, pwede mo. Importante, naglisensya. Kayo bang laba? Bala sa bala. Pwede ko mahulam si Mare. Kung hindi, dasun, pwede lang dasun. Nakaschedule, ano naman? Kung namin sinadaya mga kwan, ano ganun na. Kung mga pagkabutang na lang. Pagkabutang. Hindi nyo na pagsundo ng ginambal niya. Kaya mabuslot kinang kilid niyo mo sinyo da. Nan! Siguro, no. Di ba siling doon na action din ko, no? Kung ako na ganito. Ano ganito, kung gamiton ang yasing iba. Kung gamiton na yasang iban, malisensya Malisensya, ka. oo. Oo. Tama na kamuya. Yara na gani. Maglisensya siya, tapos na mo. Ginagamit ko dahil. Ay, pre na gabit ko siya. Oo. Yan pa ito, kakawa na ito, ang bike mo gaigot. Uy, nga, pre, ano ba lang? Gabit ko gina, galing pre. Ginulam ko gina, pre. True. Ha? Kasi na mo ginulam. Kaya nga ako susubong action boy. For example, lang bala ako may pakayoon ka naman niya. Bisan mo lang tawo, sampo lang misa yan, ibe. Kita ka na biskwit. Pre, nang kauno ko ni pre ah. Kasi ikaw mo sabat, wala na pre ah. May tawa na sa. Wala na sa. Based on experience na. Ay na, ah. I mean, nakilala ko na mo. Oo, amo na. Kasi galisensya ka man mo. Oh, importante, galisensya ka. galisensya. Wala man hambal nga dapat. Galisensyahan. Tsaka Amo nang gamit sa mga gamit nga mga galisensya na sila. Galing kaya nga lisensyahan, wala. Oo. Di pag kita na nila, pabalon niya na. Oo, at least. Hulam ko to kayo, nangkuhan mo. Ha? Ang bait mo. Sino ka laman mo? Kaya, duway man takit, duwag mo takit na. Gina-record ko lang pa naglisensya ko sa imo. Nan! Okay. So, happy weekend, everyone. Nene Fe Campaniel, good morning sa imo. Thank you for listening, no, sa upod sa aton diri nga pagpangalaga. Hambal ni Dennis, katsaka kuno sa mga girls. Ay, tsaka sa mga girls. Sige, anyway, alang-alang nagkikita sa atong panahon, damdamo ko di sang nagapa-grito. Galing, daso naman ha, kaya alang-alang nagkikita. Yeah. Standby na kita sa aton happy weekend lang, everyone. Ang ining parte sa hindi ba lang time out weekend. Bantayan nyo lang kay may assessment subong ang Interagency Task Force. Tarang una ton kung magapadayon ining pag-limit bala sa movements ng tao. Tarang ton kung magapadayon ini, no? Kay subong adlaw ma-end man ang mass swab testing, mass testing, no? So bantayan lang ang mga development. Standby na with Aksyon Artay Hupon sa aton nga Aksyon Hotline.
Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.